Kag sa Good Vibes, isa ka Bacolodnon, ang karon isa na ka book author sa Denmark. Ang iya libro ang nabutang sa library sa Philippine Embassy sa Denmark para mangin inspirasyon sang komunidad. May report si Romeo Sobaldo. Si Therese Christensen ang Masscomm graduate sa University of St. Lasal kag sadtuan ay writer sa Negros Daily Bulletin kag BPO industry employee ang nag-migrate sa Denmark sa 2008. Ang pagsaylo niya sa Denmark ang nagbukas sa mga oportunidad para sa iya. Kag after 17 years, nakabase na siya dito sa isla sang Bonhon kag may pamilya na siya. Isa siya ka writer, publisher kag social media creator. Sang sinikid lamang, ginpublish ang iya libro nga A Pebble Cast in the Nordic Sea. Ang libro, nag-istorya sang iya naging personal nga journey bilang isa ka young Pinay migrant, kag istorya sa mga kababainhan nga nakatrabaho niya sa nagaobra pa siya sa isa ka NGO nga nagabulig sa mga babae nga biktima sang domestic violence. A Pebble Cast in the Nordic Sea was born out of two things. Una na ang personal journey ko as a young Filipino migrant, trying to find my voice in Denmark. Kag ikaduwa is that the stories of the women I work with, women who survive domestic violence and discrimination and the silent battles of migration. And for many years, ginapamangkot ko actually ang kaugalingon ko kung am I worth it really bala to write a story about them. But later, na-realize ko that hindi lang man ni story nila ang ginasulat ko. It was actually a mirror of my story of many Filipino experiences abroad. Ang libro isa ka memoir, nagatalakay sang iya mga inagyan sa pag-migrate abroad. The book is a memoir that traces my journey from Bacolod to Denmark, from being a young idealist to an au pair, navigating culture shock, to becoming a consultant working with migrant women exposed to violence. It explores the main ideas of feminism, identity, motherhood, power, hierarchy, stereotypes, and healing. But at its core, the book all asks one question: how do we fight the silence that has shaped so much of women's lives, both here and abroad? Ang iya nga libro ang karon kabahin na sang library sang Philippine Embassy sa Denmark. Isa ini kadako nga bagay para kay Therese nga wala magpinsar nga ang iya istorya ang mangin importante sa komunidad. Honestly, overwhelmed. It's a very overwhelming feeling. As someone halin sa Bacolod nga who once doubted my story even mattered, if my story even mattered, and then seeing the Philippine Embassy in Denmark include my book in their library felt surreal. Ang ini nga libro, panugod pa lang suno sa kay Therese. Plano niya magsulat pagid sang dugang nga mga libro parte sa identity, migration kag mga kababainhan. Plano niya man magsulat parte sa neurodiversity, bangod siya ang late na na-diagnose nga isa ka autistic ADHD kag ang isa niya ka bata, isa man ka neurodivergent. Romeo Sobaldo para sa Digicast Negros.